toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno.
Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon sa kasugpon sang kasaysayan ni Athena nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Bugad kag paghigugma. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Hindi ako gusto nga magpareho kamo sa amo ni nanay ninyo. Nga wala kami siyang tinapusan. Sige lang tay ah. Kay maninghuha gid kami ni Manang. Kaayuhon gid namo ng amon pagtuon tay. Amoy nang gusto ko nga mabatian, anak. Kag kung may gusto ka mo nga ipabakal sa akon, isulat ninyo sa akon, ha? Makaibalo man kamo magsulat, hindi bala? Oo tay eh. Na, amoy na. Sulatan ninyo ako. Kung sa bagay, nagasulatay man kami ni nanay mo eh. Apang lain gid ya kung 3 gid kasulat ang mabaton ko. Oo tay ah. Buhaton namon ina. Maayo kay gintak-an ka na sang drama mo, Atina. Wala ka na nagwangal sa airport kaina. Wala binay. Ginpunggan ko na lang. Kag karon nga wala na ang inyo amay, hindi na pwedeng kaartihan ninyo, ha? Ikaw, Aliyah, ikaw gihapon ang bahala sa lalabhan, sa pagluto, kag sa pagbakal sang sudan. Oo, nay. Kag ikaw naman, Atina,
Hindi mo pagpabayaan ang balay, ha? Gusto ko nga matinlo ini permi. Ilabi ng kusina. Hindi ako gustong may maabtan ako nga mahigko nga kinanaan nga nagatumpok sa lababo. Oo, Nay. Sige na. Kay mapahuway anay ako. Ginkapoy ako sa pagdulong naton sa amay ninyo eh. Kag kamo man nga duha, pwede man kamo makapahuway. Pero, kadali lang ha. Madamo pa kamo sang ulubrahon eh. Ilabi ka na, Aliyah. Kag sa pila ka adlaw nga paglakat-lakat namon sang amay ninyo sa ila opisina, nagtumpok ng aton mga lago. Buligan ko na lang si Manang, Nay, Na, amo inang gusto ko, Atina. May pag-ulikid ka sa magulang mo. Sige. Buligi siya sa pagpanglaba, ha? Pero hugasi anay ang mga kinanaan naton nga nabilin ka, ina. Panugod naman inis ang aton kalbaryo, Atina. Amo matuod nang. Pit-a naman kita sinininanay sa pagkaon. Kagpabudlayan naman sa ulubrahon sa sulod sang balay. Ang ginakabalakan ko lang, sa dalayon niya nga amo sini sa aton. Basi kun magmasakit ka na gid sang dalayon. Hindi lang ako, pati man ikaw nang. Kay sigurado, nga bisan ikaw, hindi naman niya pagpakaunon sang manamit. Ano pa, abi? Sige na, dasigo na nato ng pagpanglaba, Atina. Karon na lang kita mapahuway, kung makatapos na kita diri. Nakabato naman ako sang kwarta halin kay Badong. Ay, kanami gid ako may bana ka nga ato sa abroad, Kay daw pensyonada ka lang. Kay may nagaabot nga kwarta sa imo kada bulan. Ay, kanami lang, Daw wala gid palya ang padala sang bana mo, no? Halos kada bulan may ginatunghol gid siya sa imo. Ari naman nagpadala naman siya. Lihog lang ko di pirma Abi mo, nakasiling gani ako nga maswerte gid ako Amo gid. Maswerte ka gid man daw pensyonada ka mo. O galing matawag gid ayhan ina nga swerte. Kag anong buot mo silingon, Pabling? Simple lang. Kung ikumparar abi ka mo nga mga asawa sa mga ato sa abroad, sa isa ka bulak, nga matahom sa isa ka malapad nga hardin,
Apang tungod wala sang manok atipan, kag talagsa lang kamo mabunyagan, ang gwa ninyo nagakalaya, nagakamalhan. Boa, ikaw bala pabling mo. Subong na ako nakahibalo yang ha. Grabe galing kapilyo mo. Aba? Sugiran ko ikaw, Miss Sexy and Beautiful, ha? Hindi lang kayo sa kapilyuhan ako ya grabe, kundi grabe man ako sa iban nga bagay. Wala. Kinpangilayan ako sang buang mo. Ay, kagano pala iniman? Sa mga panulok ni Pabling sa akon, dumay kun ano nga kuryente nga nagalatay sa bilog kong kalawas. Ote, okay na? Oo. O, Ari, o. Aring inpermahan ko, o. Abi, Hoy, Pabling. Ballpen kag papila ang ginduhol ko sa imo, no? Hindi ang akon kamot. nakaibala ako. Pero pasensya ka na, ha? Hindi nabi ako makantos nga hindi mauyatan ang kamot mo. Kaya daw kahumok-humok yun. Ay, kag matuod gin man gali. Humok-humok. Kahamot po. Wala. Ginhalukan mo ang kamot ko. Sige ha. Amo na ako. Bye-bye. Ay, ato na siya. Hala. Pamatsyag ko. Doon nagpabilin pang iya mga bibig sa kamot ko. Nag-abot naman ang kwarta nga padala ni tatay, Nay. Atina? Ote, ano ko nag-abot na? Hindi bala, Nay, nga nagpangako ka? Nga kung mag-abot ng kwarta ni tatay, hatagan mo kami ni Manang sang inugbayad namon sa ticket sa eskwelahan. Kaysang nagligad pa atong adlaw ang deadline, Nay. Nagpangabay lang kami sa amon, maestra, nga anang angan-angan nun ng anay. Let's say nga ticket, ina. Kaya nga abala nga nagkuha-kuha pa ka mo. Compulsory, abi, Nay. Ara. Nay, basi pwede mo nga mahatagan kami sang inog merienda ni Manang. Gutom na gid kami, Nay. Boom! Kadamo sang ginapangayo mga bata ka. Ara, 20 pesos. Tungaan ninyo, ina, ha? Basi kung may pangayoon ka pa? Wala na, Nay. Maayo. Sige na. Kay maligo na ako. May kantuan ako. Sa diin ka makadto, Nay? Anong nabot ninyo kung diin ako makadto? Basi kung magabihan ako sa pagpauli, ha? Nakahibalo man kamo magtig-ang, hindi bala? May sardinas dira. Abrihi lang ninyo. Amo inang isudaan ninyo. Pero, Nay,
Sardinas man kaina ang amon sudan. O ti, ano karon? Mapatay bala ka mo nga mag-utod kung sardinas naman ang isudan ninyo? Hinugay gani ka mo inarti, ha? Kay gina-high blood ako! Nang, sa banta mo, sa diin makadto si nanay. Basi mabakal naman sang bag-o nga bayo eh. Sang nagligad ko pa nga adlaw na siya naabtan nga may nagustuhan naman siya nga bayo sa butik. Kadamo na sa mga bayo niya. Kita yan nang, san upayhan niya kita baklan no? Ay, Athena, hindi ka na lang maglaom pa. Kay malain lang ang buot mo. Masakit lang ang dughan mo. Nang? Oh, nga ah? Ano sa banta mo? Nga nga mo si nanay nang? Kadamo man sang nanay dira, hindi bala? Pareho sang nanay ni Kim, ni Bia. Hindi bala? Ginaatipan sila sang maayo? Bisan gani nga hindi makabakal sang bayo ang ila nanay. Basta, sila ya may bag-ulam. Pero si nanay nato niya, lain no? Ginauna niyang iya kaugalingon sang sa aton. Ay, ampot Athena. Wala akong makahibalo. Ote, ano? Kuhaon mo na bala ang bayo ang ginpa-reserve mo? Oo, kay mainog bayad na ako mo. Buing. Sang saan ko pa na ginapakuha sa imo? Hindi ka man. Kay wala pa gani ako sa inog bayad. Mahuya man kita sa imo. Ay, sus. Ano ka bala? Basta ikaw, yaday, okay lang. Oy, excuse me ha. Sa tanan nga hindi ko nagustuhan, inang may mahambal sa akon nga inutangan ang bayo ko. Gani subong nga may inugbayad na ako, kuhaon ko na Kag madugang pagid ako sang isa. Ay, wow! Galante, gadya matudang customer ko nga ini ba? Nagustuhan ko man abing isa pagid ninyo kabistida eh. Pero, Maylin, sigurohon mo nga wala sang kapariho ang bayo ko nga ginbakal sa inyo, ha? Gusto ko, nagaisahanon ako sa amo sini nga style. Ay, syempre naman, no? Pero anay ka ba, daday? Aryo, lantawa ini, oh. Aring brochure nga ini, oh. Basi bala kung may magustuhan ka, baguin ang agwa sa mga brasiers. Okay, Gusto ko man ang mga ini, pilatanan ang balayran ko. Baw, Bongga gadyang suki ko nga ini mo. Siguro, nag-abot naman ang dolyares taay. Medyo. Siling ko daw. Ay, gali. May mga bayo man ako diri nga pang bata. Basi gusto mo nga bakla ng mga bata mo? Sa daso na lang, Kaysa nagligad lang kami nga adlaw nagpamakal eh. Kay may nagtanyag sa ako nga kumari ko sa mga bayo nga pang bata. Gani ginbaklan ko ang mga anak ko sang tagtatlo gid sa ila. Ati, sige Sa daso na lang Ay, dali lang ha. Kay Putson ko iningin pangkuha mo Ayo gali. Mga 3,000 tanan amiga Wala sang problema Okay. Wala siya makahibalo. May nagbaligya matuod sa akon sang bayo nga pangbata. Apang bisan isa ka panid, wala ko yagin baklan sila ni Alia kag Athena.
Ayan, ari na. Nasukso ko ng bayo nga ginbakal ko kay Maylin. Aber. Tanawon ko sa espeho. Ay, wow! Puka nami. Nagdugang ang kaseksi ko sa bayo nga ini. Nagdalaga na gid ako tulukon. Pero dapat siguro mabakal man ako sa eterno ko diri nga sapatos. Buwas, mabakal ako ah. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundag din yun sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bugay, kagpag ikuha. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Yari na ang isa